health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxifies ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxifies ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, na muling mapaniwang kay totong at kay hinday. DTX Coffee Mix na was na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:07. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sport at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Huwebes nga adlaw, Disyembre 19, tuig 2024. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gyapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyo mga tagbalita. Si K5, Sunny Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si ka-K5, Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kaluan sang D3 Bio na himo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil para sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukag sipon kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang klinika di alternatibo medisina. Natural nga antiviral kag antibacterial, gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, Department of Health Region 6, target ang zero firecracker related incident subong holiday season. Sa dugang nga balitang lokal, pagsaylo ni Governor Defensor sang Intelligence Fund sa pondo para sa donasyon, wala na angot sa isyu nga ginapangatubang ni Vice President Sara Duterte.
Samtang mga empleyado sa Kapitolyo Provincial makabaton sa masubra 40,000 pesos nga incentive subong nga Disyembre. Sa piyak nga bahin, kamatayon sang Corps Commander sang Pasay City College, hindi pa matumod kun bangod sa hazing, bangkay sang biktima hindi na pagpaidalong pa sa autopsy. Sa balita nasyonal, Vice President Sara Duterte ginpasakaan sa ikatatlo nga impeachment complaint. Sa dugang nga balitang national, Mary Jane Veloso, pasugtan nga makaupod ang pamilya sa adlaw sang Pasko. Balita international, WHO o kon World Health Organization ginkaakig ang pagdumili sang Israel nga makasulod sa Kamal Adwan Hospital. Sa balita sa patag sang sports, hampang sang Pilipinas kag pungsod Vietnam, nagtapos sa draw o kon pata sa score nga 1-1. Kag sa aton nga balita sa patag sang entertainment, Kath din Ceres ginaduso sang GMA Executive. Kagamay ito ba nung aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo, apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:11, kag karon sa detalye na sa aton mga balita. Balitang lokal. Ang masunod nga mga balita lokal nga inyo mabatian igadulong sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds and sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa bibis ang pagka-diabetiko na bawal na mag-inom sa kape nga puro kalamay, hindi magkabalaka, pwede gyapon makapangapi. Klinika DTX Coffee Mix ang pinaka-healthy nga kape. Nakapangapi ka na, naka-detox ka pa. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, uyag sang Department of Health o kon DOH Region 6 nga malabot ang zero firecracker related incident subong nga holiday season. Suno kay Miss Darian Joy Papa, Iloilo City Health Office Health Emergency Management Bureau Nurse 2, ginlunsar na sang DOH 6 ang Iwas Paputok campaign ang sang tinagdan nga bulan. Dugang panipapa nga tinutuyo sang Iwas Paputok campaign nga mahagan-hagan ang injuries, ma-promote ang safety kag ang community participation. Ginapanugyan man sang DOH nga dapat nga magpangita sang alternatibo nga mga pampagahod. Base naman sa datos sang DOH Region 6, yara sa masobra 200 ang na-record nga firecracker related incidents sa Western Visayas sang nakaligad nga tuig. Sa dugang nga balitang lokal, ginpakakas ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang balor nga 20 million pesos nga intelligence fund sa annual budget para sa tuig 2025. Ini ang ginkumpirmar ni 4th District Board Member Domingo Oso Jr., Chairman sa Committee on Appropriations sang Sangguniang Panalawigan. Suro kay Oso, nagpadala sang sulat ang gobernador sa iya nga opisina angot diri kun sariin. Iya ini ginapasaylo sa pondo nga ginpain o kun ginpain para sa maginhatag nga donasyon sang Iloilo Provincial Government. Dugang paniya nga ginaprubahan o kung nga sa ginaprubahan nga 4.8 billion pesos nga annual budget kag 1.1 billion pesos nga economic fund sang probinsya, wala sang may nalakip o kung napain nga intelligence fund kasunod sang request ni Defensor. Nahibaluan nga ang intelligence fund ang ginagamit sang lokal nga panguluhan sa pagpatuman sa programa sang nagapungko nga local chief executive para sa peace and order sa mga lugar nga iya nasakupan. Sa kaangot nga balita, ginathag ni Governor Arthur Defensor Jr. nga wala sang kaangtanan sa isyu nga ginapakatubang ni Vice President Sara Duterte ang pagsaylo niya sang 20 million pesos nga intelligence kag confidential fund sa pundo nga ginpain para sa donasyon sa probinsya sa mga law enforcers. Suno sa gobernador, parehas lang ang nature of purpose o kung paggagamitan sa budget apang mas ginapakamayon niya nga ini ang isaylo sa donasyon agud nga mangin mas mahapos ang proseso. Dugang pa sang gobernador, lain ang proseso sa pag-liquidate sang confidential funds sa iban nga mga pundo nga ginapagawa sang probinsya pinaagi naman sa iban nga fund sources. Angot diri ginpahig sang gobernador nga consistent ang ginahatag nga bulig sang lokal nga pangaluhan sa mga law enforcers kag luyag pagid niya ini nga madugangan.
Sa ato naman, dugang balitang lokal, makabaton sang 47,000 pesos nga incentives o kon insentibo ang mga empleyado sang Iloilo Provincial Government subong nga bulan sang Desyembre. Ini matapos nga ginaprubahan sang sangguniang panlalawigan ang Appropriation Ordinance number 2024-04 kag Appropriation Ordinance number 2024-05 o kon ordinansa nga naga-authorize ang supplemental budget kag number 3 kag number 4 para sa collective negotiation agreement o kon CNA incentive nga 22,000 pesos, service recognition incentive nga 20,000 pesos, kag productivity enhancement incentive nga 5,000 pesos. Suno pa kay 4th District Board Member Domingo Oso Jr., Chairman sa Committee on Appropriation sa Sangguniang Panlalawigan, na pirmahanan niya ang Appropriation Ordinance kag ginaproseso naman agod niya makuha ang pirma ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Dugang pa ni Oso, tion niya makalabot na sa Provincial Treasurer ang dokumento. Marilis na gilayon ang incentives. Ginabanta naman nga mahatag ang incentives sa mga empleyado antes magtakop ang tuig 2024 sa riin base sa pagsulundan o kon guidelines ng Department of Budget and Management o kon DBM. Nagakadapat nga hindi maglapaw sa December 31, 2024 ang releasing sini. Nahibaluan nga ang makabaton sa kabugosan nga 47,000 pesos nga incentives. Amo ang mga regular, casual, contractual, appointive kag elective officials sang Iloilo Provincial Government samtang ang mga job hires naman kag contract of service workers ang magabato naman sang gratuity pay. Philippine Standard Time, alas 6:16. Ang masunod naman nga mga balita nga inyo mabatian igadulong sa kaluwan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C. Wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gid magtumarbis na wala sang kinanaan. Mighty C labing pabaskog para mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig sa aton nga heart health agud makalikaw kita sa heart attack ag stroke. Nagapahamis pa sang kutis gani bisan may edad na hubin gihapon ang itsura. Sa dugang pangabalita lokal, nadugangan pa ang local government unit o kung LGU nga nagpabutyag sang interes may kauntanan sa vaccination program batok sa African Swine Fever o kung ASF sa Department of Agriculture Region 6. Suno kay Director Dennis Arpia, Regional Director sang DE Region 6, ginalooman nga sa tuig 2025, madamo pa sa mga magapartisipar, ilabi na gikan sa Panay kag probinsya sang Guimaras. Dugang pa niya nga sabayan sang Negros Occidental may mga commercial farms na nga magabaton sang bakuna. Pahayag pa sa natungdan nga ang bakuna ang pamaagi agud nga magbalik ang kumpiyansa sa mga hog raisers sa pagsagod sang baboy kag mahagan-hagan o kun madula na ang ila kakulba. Sa piyak nga bahin, hindi na pagpaidalom sa autopsy ang bangkay sang Corps Commander sang Reserve Officers Training Corps o kon ROTC sang Pasay City College o kon PCC. Ini ang ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarite, ang hepe sang Pasay City Police Station sang ma-interview sang K5 News FM Iloilo. Suno pa kay Clarite, humalin sa nasapuan nga wala na sang kabuhi si alias JP, 21 anyos, sa puno sang rambutan sa sagwa sang boarding house sa Barangay Tubod sadtong November 29 sang kaagahon. Nagpabutyag ang amay sini nga si alias Romel, 56 anyos, nga hindi na pa-autopsy ang bangkay sang iya bata. Hindi pa man sa karon matumod kon hazing ang ginkamatay o kon rason sang depresyon ni alias JP nga gintunaan sang pagkautas sini sang iya kaugalingon nga kabuhi. Sa interview naman sang K5 News FM Iloilo sa amay, ginpahayag sini nga wala man sang may nabuya nga istorya ang biktima sa ila kon may problema ini o kon anuman nga iya ginabatyaga. Sa pagkahibalo ni Romel nga sadtong bulan sang Hunyo, ginbato ni alias JP nga mangin Corps Commander sang PCC. Sa riin sumugod didto, naglain ang kondisyon sang lawas sang biktima nga masami nagalain ang pamatyag kag nagapalang luya. Dugang pa ni Romel nga tuman ka delikado ang iya bata sa katungdanan sini bilang Corps Commander. Bangudhandom niya nga mangin soldado sa tion nga o kon tuman ka delikado ang iya sini nga bata. Bangod-handom niya nga mangin soldado sa di nakapasar ini sa exam sang Philippine Army. Magluwas diri tuman katutom sa pagtuon si JP kon sa diin isa o kon 2 ka oras lang ini o kon 2 ka oras na lang ini kon kaisa ang iya tulog o kon pahuway. Samtang ginatugyan naman sang pamilya ang investigasyon sa Philippine Army kag Pasay City Police Station. Ang masunod naman nga mga balita nga inyo mabatian igadulong sa kalawan sang klinika DTX 500. Ang palaya with the sugarcane extract
Para sa may mga diabetes, sa mga hindi makatulog sa tion sang kagabihon para nga mangin mahamuok ang katulugon, at Klinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabuli gini para makalikaw kita sa madamo nga mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Pangunahan sa Philippine Army ang investigasyon sa kaso sang Corps Commander sang Pasay City College nga ginaligar nag-suicide bangod sa hising. Madumduman nga ang biktima ginkilala kay JP Mumbai, third-year criminology student. Sa interview sang K5 News FM kay Romel Mumbai, amay sang biktima nga nakaistoryahanay na sila sang tagdumalahan sang Pasay City College kung sa diin ang Philippine Army ang magapatigayon sang investigasyon sa kaso sang iya anak. Nindugang pa ni Mumbai nga masami sini nga manutisyaran nga nagalain ang pamatyag kag palangluya ang bata sini pagkatapos niya nga ginbato na katungdanan nga mangin Corps Commander sang PCC sang nagligid nga bulan sang Hunyo. Wala naman makabuya ang biktima sang ila kung may problema ini o kung anuman ang iya ginabatyag. Sa dugang nga balitang lokal, nagdangat sa 107 ka mga eskwelahan ang nagkanselar sang in-person classes tungod sa epekto sang paglupok sang Mount Canlaon as of December 19. Sandig sa data sang Department of Education ng DepEd Region 6, yara sa 59,185 ka mga estudyante ang apektado. Sa nasambit nga numero, 6,981 ang nalista nga apektado nga estudyante. Gikan sa Schools Division Office sa SDO Bago City, 17,642 sa La Carlota City, 31,935 sa Negros Occidental, kag 2,627 naman ang halin sa San Carlos City. Temporaryo naman nga nag-shift ang nasambit nga mga eskwelahan sa Alternative Delivery Mode o kon ADM. Oras sa K5 News FM, Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:21. Balitang National. Sa ilo kita banwa sa detalye naman sa nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginadulaw naman sa kaluan sa Klinika DTX Beauty Soap. Para sa mga luyag magputi kabaghamis ang kutis, mag-Klinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabuli gini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit, kasubong sang katikati, buni, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Ginpasakaan sa ikatatlo nga impeachment complaint sang mga religious groups, mga pari kag mga abogado si Vice President Sara Duterte bangod sa ginaaligar betrayal of public trust, graft and corruption kag ginaaligar misuse sang kapin 612 million pesos nga balor sang confidential funds. Suno kay Attorney Armando Vergel Ligutan, counsel sa mga complainants nga ang impeachment complaint ang nakabase sa findings ng House Good Government and Public Accountability Committee sa paggamit sang confidential funds sang Office of the Vice President kag sang Department of Education o kon DepEd sa idalom ni Duterte. Natumod man sa nasabit nga reklamo, ang padayon nga kapaslawan ni Duterte nga magsubmiter sang documentary evidence sa pagbayad sa mga rewards o kon proof nga nangin madinalagon ang pagtipon sa impormasyon nga nagapakita gid lamang sang inexcusable negligence sa iya nga bahin agud nga masiguro nga ang kwarta ang sang publiko ang nagasto sang hosto. Ginakusaran man si Vice President sang willful public fund misuse. Ginpaig na iligutan nga ginendorso ni Camarines Sur Representative Gabriel Bordado kag House Deputy Minority Leader ang Bis-Uwa Party List Representative Lex Colada ang nasambit nga complaint. Madumduman nga duha ka mga impeachment complaints ang una nga ginfile kay Duterte nga nagugat man sa ginaligar misuse sang confidential funds. Sa dugang balitang nasyonal, pasugtan sang Bureau of Corrections sa BOC o Bucor si Mary Jane Veloso nga makaupod ang iya pamilya sa adlaw sang Pasko samtang nakahunong sa Correctional Institution for Women sa syudad sang Mandaluyong. Suno kay Bureau of Correction o Bucor Director General Gregorio Pio Katapang Jr., mahimo nga magbisita ang pamilya ni Veloso sa adlaw sang Pasko agud mag-ulupod o mag-ululupod ang mga ini. Suno sa iya nga bangod pagkatapos ng 5 ka adlaw nga quarantine period, mahimo na makabaton si Veloso sa mga bisita. Kahapon sa nakabalik sa pungsod si Veloso sakay sa flight gikan sa pungsod Indonesia kagalayon man nga nasaylo sa Correctional Institution for Women. Ini nga bahin sa aton mga pagbalita, ginadulong naman sa kaluan sang Klinika Dio Fresh Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gin magkalipat magamit sang Klinika Dio Fresh.
Para preska gihapon ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Nagahatag ini sang 48 oras nga proteksyon kontra sa bahong balhas. Clinica Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Mahimo nga pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang proposed 2025 General Appropriations Act o kung GAA nga nagaunod sang 6.352 trillion pesos nga national budget para sa 2025 antes magtakop ang karon nga tuig. Madumduman nga ginpahig ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga ginpostpone ang pagpirma sang national budget nga natalan akong tanibos nga adlaw Disyembre 20 agud nga maghatag sang ligwa para sa rigorous and exhaustive review. Gindugang pa ni Bersamin nga nagpadayon ang assessment sa presidente kaupod ang mga heads sa mga mayor nga departamento. Kag sa ato naman pinakaulihi nga balitang national, ginpanindugan ni House Speaker Martin Romualdez nga mayaranasang matuod nga beneficiaries ang cash assistance sang gobyerno sa mga maimol kag malapit sa kaimulon nga mga individual. Ginpagwa ni Romualdez ang among statement sa tunga sang pagpakamalaot sa 26 billion pesos nga ayuda para sa Kapos and Kita program o kon AKAP sa idalom sa ginaduso nga 6.3 trillion budget para sa 2025. Nahibaloan nga ang AKAP ang isa ka inisyatibo sang House of Representatives nga una nga ginpondohan sang 2024 national budget. Pahayag ni Romualdez handa nga ipakita sang administrasyon sa mga nagakontra sa ayuda kung sa diin nagakadto ang kada sentimo nga ginalokar para diri. Gintubod man sang speaker nga ang pondo para sa cash assistance ang wala gin flag sa mga state auditors sa diin ang Department of Social Welfare and Development kan DSWD, Labor and Health amo ang implementing agencies. Balita International. Kagkaroon sa detalye naman sa aton balita international, ginadulong sa Kalawan sa Extend the Food Supplement for Men with Maca and Clavo Huasca. Para sa permilang ginakapoy kag madasig kapuyon, mag-extend the food supplement for men. Nagapayo man ini sang sirkulasyon sa aton dugo kag nagapabaskog sa aton libido. Gani mag-extend the food supplement for men. Ginkakig sang World Health Organization o kon WHO ang hindi pagsugot sa Israel nga makasunod ang ila international medical team sa Kamal Adwan Hospital. Ang nasamit nga ospital ang ginatake sang Israel sa pangduha-duha nga ginakutan ini sa mga Hamas militant. Nagresulta sa sobrang kahalitan sang ospital kung sa diin madamong nga pasyente ang napilasan. Una nang ginkonsiderar or ginkondinar sang WHO ang padayon nga pag-atake sang Israel Defense Forces sa mga medical facilities. Kag sa dugang nga balita sa luwasang pungsod, naglabot na sa 45,097 ka mga Palestino ang napatay humalin sa ginpabaskog sang pungsod Israel ang ila pag-atake sa Gaza sa tung Oktubre sa nakaligad nga tuig. Suro sa Gaza Health Ministry nga mayaran na sang 107,244 nga mga Palestino ang napilasan. Ang nasamit nga mga numero ang mahimo pa nga magtaas bangod bay pila pa ka mga ginreport nga nadula humalin sang mag-atake ang Israel sa nagkalain-lain nga bahin o kon area sang Gaza. Sa sulod lamang sang 24 oras, may 38 na kataho ang napatay, kag 203 naman ang napilasan o kon na-injure. Balitang Sports. Balitang Sports. Kagkaroon sa detalye naman sa aton balita sa patag sa hinampang ginadulong sa Kalawan sang Klinika Spore Biotics with 80 billion CFU sang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan magpamuhin, magklinika Spore Biotics, nagabulig ginit tinlo sa aton tiyan kag kulon agud makalikaw kita sa mga balatian, ilabi na ang colon cancer. Klinika Spore Biotics, the fortified probiotics. Sa detalye na sa aton balita sa hinampang, nagtapos sa draw o kung patas ang hampang sa Philippine Men's Football Team batok sa Vietnam sa ASEAN Mitsubishi Electric Cup nga ginhiwat sa Rizal Memorial Stadium sa siyudad sa Manila sa score nga 1-1. Una nga nakalista sang goal ang Pilipinas pinagi kay Jarvie Gayuso sa sulod sang 68th minute sang hampang.
Nagsinadya na kuntani ang Pilipinas tubtob nga makapsulod man sang goal ang Vietnam sa nabilin nga 98 minutos sang hampang. Ginako ni men's football head coach Albert Capillas nga lubos ini nga nasubuan para sa iyang mga players. Subong man may tsansa pa ang nga makasulod sa semifinals ang Pilipinas kung magdaog sila batok sa Indonesia sa hampang nga hiwaton sa Disyembre 21. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balitang showbiz, isa si GMA Senior Vice President Annette Gozon Valdez ang nagaduso sa Kathleen series pagkatapos ng Hello Love Again nga sa karon amo ang highest grossing local movie of all time. Suno kay Gozon nga ginaduso niya ang posible nga paghimo sang teleserye para kanday Catherine Bernardo kag Alden Richards. Nahibaluan nga nagtambong man si Gozon sa konsyerto sa palasyo para sa pelikulang Pilipino. Kung sariin, napamangkot siya kung bala posible nga mag-updanay sanday Alden kag Catherine sa isa ka teleserye. Dugang pa sini nga bantayan na lamang kung matigayon ini nga plano para sa masunod nga tuig o kon sa 2025. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita. Sa hulubaton 11:28 nagasiling, mapaslawan ang tawo nga nagasalig sa manggad, pero ang matarong magauswag pareho sa nagalambo nga tanom. Philippine Standard Time, alas 6:30. Kagamay ito ba ang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bayo Evening Newscast. Maayad-ayad yun nga gabi sa aton sila nga mamaukod nga tagpalamati kag live viewers dala kay Mami Immaculate sa distrito sang La Paz. Sa aton nga taxi patrollers nga nagalibot kag nagabiyahe sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa aton nga Western Visayas Transport Cooperative. Kon WVTC patrollers sa aton K5 Iloilo Solid Supporters sa Chapter 1 and Chapter 2. Maayad-ayad yun nga gabi. Sa aton sila nga mga K5, padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa amon official social media pages. Ang K5 News FM Iloilo 88.7. Makitaan kami sa amon nga Facebook page, sa amon nga YouTube channel, and of course, sa amon nga TikTok account. Bantayan ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo, alas 7 tubtob alas 9 ang palatuntunan Funpal, upon kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30 tubtob alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch, upon kay K5 June Kapulot. Kag ang aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 tubtob alas 4:30 sa hapon. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Mga ka-K5, madali na gid lamang ang Pasko, anom na lamang kadlaw kag Pasko na. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang K5 News Center. Sa gihapon kami ang inyo mga tagbalita. Ini si K5 Sani Sarabia Punay. Kag ako naman ang inyo alagad, ako si K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Siya ay nagtayo ng mga reformador sa bawat panahon.